Sa distrito Sangharo, bangod gidlang sa isa ka adan, duha ka eba nagdumugay. Isa preso, isa pilason. Si Roger Marsukal dito nakatutok exclusive. Napuhag ang mga pamuluyo sa barangay pasado alas 8 bangod sa matunog nga singgitanay kag pagdinumugay sang duha ka mga eba nga suod man lang gali nga mag-amiga. Ang malain kay ang ilang nga ginawayan, pagpangimon sa ginaligar likom nga pagtamdanay, sang abyan kag sang ginakahigugma nga si Adan. Ginanoy ka man dumog. Oo. Isa pilas. Isa pilas. Hindi ka na. Hindi na. Migahay mga duwa. Oo, tugay na. Oo, tanong ginawayan yung duwa. Sa lalaki ako na. Lalaki ako rin. Dagto lang ko siya plong kuan. Nanya ko daw yung buramos. Buramos, oo. Walang tawa ba iya? Wala pilas. Sa una, maayo pa ang ilang pagtamdanay bilang mag-amiga. Apang nag-abot ng tion nga si Inday na Mersa, gani ginguramos ang amiga nga si alias Lisa. Ano ginawayan nyo ginman, sinunoy? Sinunoy ginman nawayan nyo? Uy, sinunoy nga. Oo, tiyambal nyo doon kung sinunoy nung nawayan. Yan ang pag-uwi sinunoy. Bangod sa pilas nga naangkon sang biktima, disidido gid nga ipapreso si alias Ani, samtang si Lisa nagaagunto sang agi sang mga kuko sa iya nga guya. Roger Marsukal dito. 1 Western Visayas.